for Best Provincial Newscast. Aksyon! Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon! Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa mga nagapangunang mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, DSSD ginatingwa karon nga matapos ang proseso sa kinahanglanon para sa financial assistance sa sining nga semana. Western Visayas nagka-record lamang sang 16 ka kaso sa COVID-19 kahapon. Sa balita nasyonal, DOH ginkumpirma ang ikapat nga kaso sa Omicron variant. Pilipinas magapabilin nga neutral sa tuwa sang tensyon sa China kag Taiwan. Maayong aga Bacolod, mga aga bilugabahin sa Western Visayas. Subong adlaw Martes, December 28, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabal. Kagaksyon Boy Duran, ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sa Yes, good morning mga kaaksyon, and good morning Action Doors. Good morning, Action Boy! Kag sa aton mga aksyon nagapamati via Facebook Live and YouTube. Maayong aga. Sino na yan si Celine Celine man? Dion? Celine ba lang nga brand sang bayo? You're not familiar with Abi that? ba na si Celine Dion na siya nang kanta sang My Heart Will Go On? Lain pa gina Lain ya. ba na saya? Celine D na ya. Arya si Celine lang. Celine na saya. Di na? Sige, kay gabi ko anay mo nang bago mo nga ngalan. Hindi. Dorel, di butang ko ako mapaprint. Kin mo kuya bayo nga Celine. Sino na si Celine? Ay, kalain. Napaprint ito ngalan mo to, no? Do, makakita ka na tao nga ang bayo ya, ginaprint niya yung ngalan. Pero Duwan pa, no? ikaw kandidato. Sakto. Sa mga kandidato. Na. Correct. Good morning lang daw sa mga candidates. Galaw-galaw para hindi pumanaw. Ano? Galaw-galaw para hindi pumanaw. Correct? Good morning dira kay Melili Oligo sa Barangay Tangub. Dira kay Clarence Ambayon. Good morning man. Ernie Odasco Lingoste. Lidas? Ha? Lidas. Lidas. Pagpakot lang kasi magpatan. Okay. Kagkaya Ruby Jane de la Paz watching from Barangay Singkang Airport dira sa Purok Rosal. Good morning sa imo. Kay Ray Baryoga kag Milvin Peñafiel. Sige abe kaman be anay be. Good morning. Way pagali. Sige. Good morning man kay Renny Lynn. Nagapamati si Rene Lynn. Mo na nga lang. Iya nga ngalan. Mayong aga man sa imo. Sige. Kaya, Ut sa aton nga kuanaw. Iwa ka naginutan? wala man. Sa liwat mga ka-aksyon subong ang last day sa pag-receive sa Action Radio Bacolod sa donation or ano lang gyapon. Siguro, kana kata. Padayon Subong lang na last day gyapon. kay boss na takagahon malakat mo. Oo. Actually, boss, nasa kagahon, malakat ang team sa Action Radio Bacolod sa pagdulong sa mga ginpang hatag, yung man mga ka-aksyon, ginpang donate para sa mga naapektuhan sa Bagyo Odette sa southern parts ng Negros. So, tomorrow na. So, subong, basi gusto nyo maghingagaw, pwede get mga ka-aksyon. Bottled water, canned goods, noodles, biskwit, tinapay, face mask, alcohol, vitamins, hindi lang bayo. Kaya wala kagabato na Action Radio sang bayo subong. Bangod man sa bilang paghalong sa COVID-19. Okay? Cash pwede man. Sinachite. Sino to? Si Makmak. Makmak man. Ang sa research na bala. Bimo si Makmak, kuha ng mayor ba sa Don Salvador? Alain pa ginay.
Porcelain to ya. Aga pa si Makmak na Sparks, hayo. Mars to ya. Makmak na hayo. Mak. Aga pa siya nagkadto di stasyon. Masi mamaskwa. Standby na sa aton mga balita lokal. Hashtag account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Hashtag account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:04. Sa detalye na sa aton nagapanguna nga mga balita lokal. Ginatinguan karon sang Department of Social Services and Development sa siyudad sa Bacolod nga matapos sini nga semana ang pagproseso sang kinahanglan ng mga dokumento angot sa financial assistance nga igahatag sa mga pamilya nga nalitan ang puluyan bangod sang Bagyo Odette. Suno kay DSSD Head pa si Tatiero, prioridad sa iya talatapan ang pag-release ng bulig pinansyal sa mga Bacolod noon nga totally destroyed ay listing nga mga puluyan. Duha manitero, base sila opisyal nga record, 56 na ka mga barangay sa Bacolod ang nalakip sa listahan nga mayara sang totally destroyed o kung nga mga puluyan o kung 746 tanan sa pangkabilugan. Ini nga matag-iya sa puluyan ang natalana nga mga baton sang 10,000 pesos nga cash assistance samtang mayara naman sang tag 5,000 pesos kag 2,000 pesos ang mga moderate kag slightly damaged nga mga puluyan. Ginklaro manitero nga sa 50 milyones pesos nga ilagin request nga alokasyon nga para sa mga programa, 15 milyones pesos lamang ang available nga pondo gikan sa talatapan sang CDRRMO. Naglabot na sa 146,166 ang kaso sa COVID-19 sa Western Visayas matapos na dugangan sang 16 ka bag-ong kaso. Sa bagong kaso ang Bacolod City ang may 6, Aklan 4, Negros Occidental kag Iloilo tag 2, Antique kag Iloilo Province 1 kag nadugangan sa 191 ang bag-ong recoveries nga nagdala naman sa kabilugan nga 139,549. Samtang isang bag-ong napatay nga nagdala sa kabilugan nga 4,689. Ang Western Visayas ang may 1,872 ka-aktibo nga kaso sa COVID-19. Napilasa naman ang isa ka minor de edad matapos natiruhan sa Purok Bantod sa Barangay Panukoy sa siyudad sa Bacolod kahapon nga adlaw. Sunog kay Police Major Jory Puerto, ang hepe sa Police Station 8, nakabugtaw ka nagwa sa balay ang biktima sa nabatian nga nag-away ang yatiyo kag ang suspetsado. Tuyo kung tani nga magtambag sang biktima apang nagbalupok sang armas ang suspetsado, ang kilala kay Marvin Viso. Naigo ining 17 anyos nga biktima sa natuong nga bahin sang lawas kag ginabulong karon sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Na-recover naman sa isena sang insidente ang isa ka cartridge sang 12-gauge shotgun kag isa ka wala naglupok nga bala. Sa karon nga paraan pang investigasyon angot sa amo nga insidente. Ginahulat pa sa Negros Occidental Police Provincial Office sa Nokpo ang guidelines gikan sa National Headquarters angot sa muzzle taping. Suno kay Nokpo Deputy Spokesperson Police Lieutenant Abigail Dunasco, karon strikto nga ginapanugyan sa mga kapulisan ang paglikaw sa pagpalupok sang ila armas luthang ilabi na sa pagsaulog sang bagong tuig bangod mga tubang sila sang kaso. Dugang pa ni Dunasco may tabon man kun wala ang punta sa ila armas luthang, kinahanglan nila nga mag-control sa kaugalingon magluwas kung kinahanglanon kagyara sa duty. Naibaluan sa idalom sa administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte, iya gindula ang muzzle taping sa mga otoridad. Wala na akong patay na sang nasapuan ng isa ka lalaki sa Purok 19, Barangay Poblasyon, Banwa sang Kawayan. Sa Domingong adlaw, mga lasay sang takna sang aga. Ang biktima gikilala kay Roger Lapos, 52 anyos, kapubuluyo sa Muman nga barangay. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Norberto Barneso, ang hepe sang Kawayan PNP, na tamaan sang inom o kung mahimo nga natamaan sang inom ang ining si Lapos, kag naglakat papuli isang gabi kag nakasandad rason nga nahulog sa kanal. Duha man ni Barniso bangod nga nagahapa ini kag hindi madala ang lawas sa kahulugbon kawangdanan ni siya ang nalumos. Kumbinsido naman ang pamilya nga wala inigin patay apang ginpaydalom gihapon ang bangkay sini sa postmortem examination.
DOH ginkumpirma ang ikapat na kaso sa Omicron variant. Samtang Pilipinas magapabilin neutral sa tungasang tensyon sa China kag Taiwan. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita kung Balitang Bayan numero 1. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory. Yes, balik kita sa aton sini nga greetings. Ay, balik sa aton greetings. Ikaw, Dan, ibigay, no? Good morning sa liwat mga ka-aksyon sa mga bag-o lang Pwede ikaw, hindi ka mapiyong-piyong ko na. Oo, tulog-tulog to, anay. Karoon ka lang sa balita, morning edition. Kaya ko na to. Charing. Kaya, Chevitan, good morning sa imo. Chingkitan? Chivi. Chivi. Chevy, Chingki, layo mo na yun, no? Chevy. Layo mo na chingki, no? Layo mo na yan si Chinkitan, negosyante na yada mo kwarta. Mas feeling ko damo man ni kwarta si Si Chevy. Chevy. Good morning sa inyo duha. Watching kami di sa gamay nga CP ko. Ay bongga, gamay nga CP ko. Family Tan Husay. Guto kami sa gamay nga cellphone. Labi na ang bana ko maakig ko hindi makabati. No. Ano ma'am, i-connect siya sa speaker ma'am para hindi ka mo maginotok sa cellphone, i-connect sa speaker kag bation man among correct. Super suggest pa ko, di Di ba? nga speaker, hindi connect. Sa ilang speaker to, ilang sa speaker sa balay niyo, ay kalayo man to. Di ba, si Sa ila ba speaker? kung wala sila speaker, ate earphones na lang sila. Di kung damo, gid sila gapamati, ate, uy nako da may mahimo. Amo lang gina solusyon yung mahatag ko. At sunod na bakal kang lapad ako sa cellphone. Da bakali dapat. Kaya Ruby J. Pwede ko, kaya pwede mo connect TV?
kung smart TV siya pwede get. Okay. Ruby Jane De La Paz, patamyo please sa De La Paz and Alcabasa family. Okay. Bia Jonathan, good morning sa imo, pre. Greet ko lang sila kumari Vanessa Mayo, kag kumari Jinky Dialagdon. Salamat gid. Baryoga Ray, bago lang nakabutwa Sir Boy kay sa barangay Malingin, Bago City kami halin ni Rochelle. Hasta subong wala gi ko kuryente kag wala mayo signal. Wala. Sige lang. Matamat lang. Angie Ramos, dira sa may Mansilingan, good morning man. Abrenica Windel, good morning. Ara sila ni Chevitan, gali sa Glendale, Granada, Gapamate. Okay, good morning dira sa inyo. Kay Diana Perez, good morning man. Miss Ana Sinoro, good morning. Atia Kimiriman, maayong aga si mo Atia. Kay Ruby Fukihara. Philip Isulat, good morning from Buen Retiro, Talisay. Stay safe, God bless. Okay, salamat gid. Miss Jinky Dilagdon, blessed Tuesday morning, Action Boy and Action Doriel. Kagkay Mr. Biboy Villasor, Ma'am Van Mayo, and then di ko na makita ang iban. Nag-send siya 200 stars, salamat gid. Ano daw ang iba niya sugpo naman? Di ko di ma... Raymar Swatu Imperial. Aha. Aha. Very good. Yun ang kaistoryanay ka mga dawa. Okay. Si Aguilon ang isa. Ay, gilay ka. Hindi ko wala na leso dito. Kung lang kayo, ay galigin on ni J.A. Mga ako nga, kung ano. Yung mga Mike. Si Lingko Gigi. Si Lingko sa naligad, si Raymar, Swatu Imperial, na istorya ako sa video call. Na, ang wala ko lang istorya, sila ni Cirila Samar, Aguilion, di ba? Sila matamaton, sila ni Miss Jinky Pastorias. Mga friends ba ni Miss Jinky? Sige. Andrea Amanda Jaime, good morning man. O, yari man si Ma'am Luis Melo, sop, danay kami ni kagabi. Uy, good morning, Dali Ma'am kay, Luis. wag siya nagkwagi kay kadamo sa mga parties, gin pangkatuan niya, halindri sa idon, magsasbiyak. Dos lang Melchor, kwan. Likod is Melchor, nga to siya, ato sa motor, gulat, driver, as Melchor mo. Kanto di sa samon nga get together, masaylo naman siya, kasako man siya nga mga parties. Amo gina basta December. Basta mo basta sa party list. Wala. Kala isang party list. Kung sinilista ka na sa party nga katuan mo. So party list. Party list. Apa ba? Abi ko yap. Kaya kung di may party, nilista da kung sino ang makuan, kung sino ang ma-attend. Kaya anong panawag mo na sa lista? Di party list. Correct. Muna siya. Dada-dada laging kuha ang party list sa Comelec. So sige okay. Very informative. Kay Mama Lulit Dialagdon ni Miss Jinky o kag si Papa Joe, Karina Villaflor, Aldrich John Apil, Al Cherry, Cherry Lynn, Jen Dialagdon, Grazil, May Villar, Jane Nagor, Lady Red, Alifier, Refuela, Rose Villaluna, Tali Casania, Annabel Refuela, and Taranya family niya sa DSB, good morning. Kay Father Amber da sa Metalisay, good morning man. Si Ma'am Vanessa Mayo, nagbalik na sa siya ko, ano? Saya nga. Saya nga profile name lang Vanessa Mayo. Gali, nagbalik na si Van. Bring it! Maverick Anthony Diaz, Maverick, good morning. Dara sa imo sa may Patria Village. Lito Dayap, Melissa Razek, good morning man. Lino Palik, good morning. Family niya dra sa may DSB, kag kay SJ Roberto. Si Kwani. Dala kami ni si Melissa Cesar ni. Sino? Melissa Alonso Cesar. Cesar. Kamalan sa simbanay, gabi niya mga rasik-rasik mo. Diya ba, nasa nga apelido sa simbanay, Cesar mo? Cesar. Ato na Cesar. Simbanay, mga rasik-rasik mo, hindi naklala si mo sa sunbo. Si Melissa ni Alonso. Abdalay mo din kami kagabi ito. Perfect. Sige, standby na sa mga balita national. Hashtag Account Tuni.
Ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapinag-iya sang account. Account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni. Account. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radyo Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1. Do not just throw away questions and statements. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:21 sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginkumpirmar sang Department of Health ang ikapat nga kaso sang Omicron variant sa Pilipinas. Sa report, ang positibo isa ni ka 38 anyos nga babae gikan sa Estados Unidos kanang abot sa Pilipinas atong Disyembre 10 sakay sa Philippine Airlines PR-127. Nakagwa na sa isolation ang pasyente sa atong Disyembre 24 kag sa karon naka-home isolation. Ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga nagapabili ng Pilipinas sa minimal risk sa kaso sa COVID-19 apang naobserbahan ang gamay nga pagsaka sa NCR. Ginpahayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga magapabilin nga neutral ang Pilipinas na nagalala nga sa karon nga tensyon sa tunga sa China kag Taiwan. Suno sa Presidente, hindi masarangan sa Pilipinas nga magsulod sa isa ka giyera batok sa Asian Giant. Nagpasalamat man si Presidente Duterte tungod wala sang tensyon sa West Philippine Sea, rason nga hindi mapektuhan ang typhoon response efforts ng gobyerno sa bulig sang mga soldado. Klaro naman sa Department of Health nga wala pa na umpisahan ang pagbakuna batok sa COVID-19 sa mga nag-edad 5 tubtob 11 anyos. Ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, nagapreparar pa ang ahensya para sa rollout sa COVID-19 vaccines na nasambit nga age group. Ginpanumdum naman sang DOH ang publiko nga samtang nagahulat para sa COVID-19 vaccines ara sa pediatric group. Ginarekomendar sa mga kabataan nga kompletohon ang ilas ning routine immunization batok sa iban nga sakit kaangay sang tipdas, rubella, tetanus kag diphtheria. Ginpahayag sang Commission on Elections kung COMELEC nga wala natumod ang legal effects sang Temporary Restraining Order kung TRO nga ginpapanaog sang Supreme Court sa 7 ka party list groups nga ginbasura ang registrasyon para sa 2022 nga eleksyon. Ginpahayag ni COMELEC spokesman James Jimenez nga kinahanglang ipathag sa kung ano ang ginda dumili sa ila sing SC. Dugang pa ni Jimenez, ginahulat pa sang COMELEC ang ipagwa nga actual resolution sang SC. Una diri pila sa mga gin-reject ka party list groups ang nagkuha sa status quo anti-order gikan sa SC.
Wala sa na-record ng insidente sa stray bullet ang Philippine National Police. Bangod sinigin pasalamatan ni PNP spokesman Colonel Roderick Alva ang publiko kag ang kapulisan tungod sa maayong nga balita sa wala sang insidente sa stray bullet kag report nga nagpalupok sang armas. Nagpapanaog sa direktiba si PNP Chief General Gerardo Carlos para sa tanan nga Chief of Police kag Regional Directors nga ilista ang mga ngalan sang pulis nga magbakasyon para sa sing holiday season. Mas sobra 500,000 ka doses ang Moderna COVID-19 vaccines na nagabot sa Pilipinas kahapon Lunes ng donasyon sa gobyerno sa Germany pagi sa COVAX facility. Las 4 sing hapon nagabot ang 587,800 ka doses ang bakuna. Ginpahayag ni Alexander Schmidt, Deputy Head sa Mission of Germany Embassy, naglabot na sa 11 milyones ka doses ang donasyon ng bakuna sa Germany sa Pilipinas. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:24, no? Daw may time pa man Action Doors, ipang-greet ko lang iblang akon, mga pila ka makakaupod ko bala kahapon, bala kagabi. Kay, kung mo kalawig nga chimpo, nga wala kami siya ka-inupdanay mo, no? Si Grace Soke, si Daydi, no? Muna siya nga amon na pianista, ang amon nga organista sa choir namon. Hindi ba nga choir ka man? Ay, hindi ka sulo, kagigiliya. Sulong kita ng imo niya. Great lang na ba lang yung mo? Kanda mo kasi extra activity. Wala ko. Good morning, Draga Daydi, kay Richard. Sa kay Dr. Meridin Cabarles. Amo ni sang head sang CDRA mo sa bago. Na tag 36 oras mo nga tulog mo para mong rescue lang. Sa nice seeing you too, sa gagabi, no? Si Ma'am Van Mayo, hindi sila nagali ka mo ng iya nga, hindi sila ka send stars, kung Star Mayo, butang kay star na nga daan mo. Aderosas na siya, madala na mo. Ay, kala. Kung Star Mayo ang profile name, kung mag-send siya sa stars, Madala siya. basi madala siya sa stars, kay send Nakuda niya. ako nga stars, no? Nakuda ako, kung may luwan na basi, kung di sila kasarang. may question sa ako, no, nakakuha mo na. Actually, nabudlayan ko, balakay. Kadto ko sa isa, sir, offline kami, sir, offline. Lakay lo, sa nasunod paligag, lakay lo, piyak. Okay, pag-amo ko na, pag-ambal ko niya, sir, nang ma-wait ka lang, sir, mga 1 hour. What? Lingon siya. Gamo ko lang ko na. 1 hour? Wala to. Sige na lang, ngitaan ta lang. Karon naman Karon naman na. Sige, Sige. Melchor Baroca Rumbinas, good morning, kagay Maria Teresa Hofilenia. Kagliwat Action Boy ha, subong nagabatan kaya pa ng Action Radio. Last day sa pag-receive sa mga donations, mga, again, ano ganun ni, canned goods, tubig, noodles, biscuits, tinapay, vitamins, face mask, alcohol. Ako na no, Cash. padra nga cash donations, pwede gid nga kami na lang mabakal. Kay buwas ang team sa Action Radio, malakat na sa southern part sang Negros Occidental. So wala lang sa bayo mga ka-action. Ang partner na di, LBC. Yes, gali partnership with LBC. Sila ang ma-carry sa atong nga goods pakanto sa Southern Negros. Salamat, Ged. Kag si Vice Governor Jeffrey Ferrer. Party ron naman niya. Partneron mo man siya. Sige. Salamat, Ged, sa tanan nga So mga sige gapon, last na sa mga Action Doors, ha? Oo, kay tomorrow malupad na. Eh di kay karon makuha na, Malupad. ma-repacking na ta, tapos ma-loading na ta. Yes. Sa ato nga mga Okay. dalon. So, buwas, alas 4 ya, malupad na ni ang... So, pwede pagid kay ngagaw, mga ka-action, ha? Pwede pagid kay ngagaw, okay? Kaya pili kita sa lugar nga dalan ta dito ang mga daw talang sa galambot sila. Do budlay nga malabutan. amutan So, pili labuto ta. na yan sa Action Radio. Abal ang naman boss, akong din kami mga do kay sumungwela na mo na gina-announce pero December 29 nakita malakat boss na, no? So, tomorrow. Good morning, Mandira, kay Ari Pagiti sa kupo do, Maria Rica Yulo Bailon. Good morning. Mga Okay. friends ko niya from elementary to college gini kami ya. Grabe. May naman konto nga ako mga upod bala sa kwan sa madamo pa ko mga laki ng upod mo. Nya gwapa kay Sundoro no. Yes, Lincoln di pwede daw hindi gwapa ya. Hindi na din pwede. Kalain. Thank you so much. Wala. Hindi pwede. na tayo Kaya pwede. ano na action, maginakusmuran yun na siya. Sige. Yeah. So inyo yung mga diara aton mga balita diri sa aksyon Balitang Bayan numero 1.
Talbay na sa Action Report, second portion of Action Fred Salanga. Balikay naman kita sa Action Balita Morning Edition o gyapon sa inyong news team. Aksyon Dorel Cabato. Kag-Action Boy Duran, mga ka-aksyon din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Action! Radio!